Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Sa aton mga pinalanggang mga managpalamati sa aton nga programa, Kadalagaan sa Agrikultura sa Western Visayas. Ini nga programa ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture sa Regional Office 6 sa pagpanguna sa nga aton nga Regional Executive Director, Ma'am Remelin Ricuter. Kaupod ang iya nga duha ka technical directors, Engineer Albert Barogo kag Dr. Peter Sobriviega. Aton man gali nga ginapangimbulahan man ang aton nga upod no sa Regional Agriculture Fisheries Information Section no sa pagpanguna ni Sir James Earl Ugatis kag kaupod ang iya mga staff. Ini ang inyong Angkor Lucila Perartilia, magadala naman sa inyo sang manami nga topiko sini nga aga no kag kabay pa nga ang aton nga mga manguma ang aton mga mangisda nagtanan-tanan nga mga nagapamati sini nga palatuntunan dire DYEZ Action Radio nakabugtaw na kag nakapangapikapi na no sa sining maulanon kag matugnaw nga panahon sang September 16 no sa sining nga aga dal-an naman kamunamon sang matahom gid nga mga topiko no labi na sa kung paano naton buligan pagid nga magkaroon sang income ang aton nga mga panimalay no labi na nga aton nga mga tatay nanay dira sa uma no samtang nagahulat kita sa aton nga production sa humay sa mais or sa mga vegetables mayara pag gali kita isa ka pwede mahimo nga maka income man kita gihapon at the same time magamit man naton sa aton nga pagpangabuhi no or magamit naton sa aton nga panimalay. So ginambal na nga ang aton nga programa diri no para sa kadalagaan sa agrikultura hindi lang naga-istorya parti sa sa humay or sa kanon no kararoton kag iban pa pero naga-ini siya naga-include or naga-intra man ini siya sa mga topiko na diin ini siya sudan naman ini sa aton nga pagkahaon no. So sining aga malipayon kita sa invitar sa aton nga upo diri sa Office of the Provincial Agriculturist. Ini siya ang maukod man nga naga-implementar sa programa. So ini siya nga programa nga aton pagtalakayan sining aga amo ang mushroom industry diri sa Negros Occidental no. So malipay kita sa pagpakilala sa aton upod subong sa office no si Ms. Maribel Sakian ang aton Provincial Focal Person or Provincial Coordinator sang mushroom. So tagaan naton sang tion si Mama Maribel sa pagpanamyaw sa aton mga manugpalamati. Mama Maribel, kumusta ang imo nga aga sini nga adlaw? Ay at Miss Lucel kanami isang pagbarikutot ko na isang pagbugtaw ko kay tungod nga pabugnaw isang panahon kag daw may ara kita subong na paabot abi nga low pressure kabay sa kadong paganagan lang siya kay sa subong nga dan nga chimpo daw matugnawon na dito nagdugang sa kasugnaw pero ang sinabi lagi subong kay paborito ina sa aton nga mushroom okay. Nga nagalinapad idyang iya nga fruit sa subong nga chimpo. Pero mga ko anay manamyaw di ko yan ay Miss Lucille sa aton nga mga pagpalamati subong pwede lang? Yes, of course. So go ahead, partner Maribel. Okay. So, sige ginapanamyaw ko gid ginapangimbulahan ko sang maayong aga ang tanan naton nga mga partners nga nagapalamati subong sa sektor sa agriculture ang aton nga mga mangunguma, mga mangingisda, ang aton nga researchers, mga agriculture students, mga agripreneurs, mga negosyante wala nga related sa agri-product yes. mga ginapangbaligya kag ang tanan nga mga interesado mag-venture into farming ilabi na gid ang mga interesado mag-mushroom kay sa tubong nga chimpo daw paborito bisang mushroom ang panahon kag ginapangimbulahan kuman sang maayong aga ang aton nga chairman sang aton nga umpan kun ang United Mushroom Producers and Processors Association of Negros si Chairman Roberto Bacat upod sa iya nga Vice Chairman nga si Stella Papio kag sa Board of Directors Chairman nga si Miss Brit
sa tanan nga mga members ng umpan kag mga officers maayong aga gid. Wow, kanami gid sang ano no, may amo nang natawag bala mi sa Maribel nga kung may negative, may positive man kita gali nga makuha sa sini nga tiyempo no. So ang aton gali nga topiko subong manami gid siya sa ginhambal naton kay inang ano siya inang additional siyang income sa aton mga panimalay. So ano gani ma'am ang ano na siya? Anong bot naton silingon sang mushroom industry nga ang gina-promote ini sa naton sa Negros? Actually, ang mushroom nga programa, nagsugod kita kung sa history pa ni Susil, nagsugod kita sa 2007 sang paghakot natin sa organic program sa province of Negros Occidental. Mhm. So, na siya, nag-insuguran at ang Office of the Provincial Agriculturist. So, tanan nga organic project, training ina sila para mag-mushroom production. Mhm. So, dito sa nga daan, nahatag na natin ang tanan nga mga technology. Nag-provide na kita sang technology para nga magamit nila sa lugang sa organic farming nila. Yes. So kaya ang mga ginatawag naton gali nga ginagamit wala sang usik ang aton nga approach di bala partner Maribel sa aton pagpanguma. So recycle lang naton ang ini nga mga waste. Kag ini nga program ni ng Susil, ang ini nga programa community-based mushroom project ni nga sa Department of Agriculture. Mhm. So ini siya mapalaknag ang programa hindi lamang sa mga konsumidor sa syudad o kung ang mga nagbabakal ba sa mga supermarket. So hindi kita na-focus ng dira sa mga high-end na kuntan-awon. Saka syempre, kilala niya ang kakayahan magbakal sa supermarket sa mga mahal ng mga mushroom product. Kaya syempre important ina. Oo. Ini siya, indala ni natin nga programa para pagid sa aton nga mga malayo sa syudad. Kasi ang gusto man magkaon sang mushroom, pero wala sang kakayahan kay tungod na mahalan sila sang mushroom. So dalon ini naton sa community. That is why nga community-based mushroom project. Oh. Kaysa aton masami bala partner Maribel no ang aton nga nosyon abi aton nga diya nga ang mushroom ya inang panahon lang ni ang nagahatag no nature no. But this time it's good news nga pwede naton mapatubo gali no, pwede naton mapreparar ang mga medium sini kag mapatubo naton sila kag makontrol naton kung saan naton gusto di bala magpatubo, gusto naton mag-harvest. Okay. Every time mag-training na, nahambal gina sila nga, sabi na mo niya, ang mushroom, every time na niya mag-ilak, amo na nang makakaot ang mushroom, kunara ka sa uma. So hindi na naisubong, kay mismo ang mushroom, pwede mo mapatubo mismo sa imong nga obsaran o kung susulod mo lang sa balay. Yes, so amo nang good news. So amo na nga gina-adaptar ina nga programa tungod kay sa nasiling tanan no, kay kadamo gali sang makuha naton sining nga bintaha kung mag-grow kita sang mushroom. So na-mention naton siguro isa sa mga rason nga gusto naton na siya i-grow because sa consumption naton sa pagkaon may mga gina-offer ni siyang mga vitamins and minerals na nga daan sa aton lawas. So pwede nimo Ma'am Maribel ma-mention ang mga mga kaundan sini nga mga nutrients sa aton lawas nga siya ara na sa kadaan kag hindi ka na kinahanglan magbakal pa. Actually, Miss Lucille, ang atin nga mushroom, yung makonsider na nga multivitamin. Okay. So Kaya kompleto na nito sang vitamin, mineral, pagtanan nga kinanglanon sa aton nga kalawasan. Kaya mo siya kaya tawag nga immune booster. So kung nga may COVID kita, kinanglan naton nga i-boost ang immune system naton. Bo timing gid no? Mabudot ang mushroom kay luwag-luwas nga immune booster pa siya. Makambal pag nga safe siya kaunon kay tungod nga kita mismo ang nagpreparar sang iya nga tulubuan at nga sa ang nagbunyag kasama ang ma-harvest. So kabisado sa nakagbalaan sa nga safe ang aton nga ginaobra. So safe gid kaunon para sa aton nga panimalay so para min sa mga consumers dinog nga negrente kag sa mga Filipinos all over Philippines. Okay. So kanami no. So Ma'am Maribel, damo gid siguro ang curious ini nga paano naton may baluan ang pagpatubo sini kay pwede gali ang patubo. So bala ang aton nga opisina nagahakandak sang training sini. Anong mga training ang dapat naton i-conduct sa aton mga interesado nga mag-go into mushroom production? Ay, oo, excited din ko na mag-istorya sa imo partner Lucille. Kaya actually, ang aton nga opina, nag-conduct monthly sa ina nga training, kag this is for free sa tanan nga gusto mag-grow sang mushroom. Yes. Actually, at nga training, in-divide natin into 5 module. Okay. So may arta module 1. Ang module 1 natin is paano bala magpatubo sang mushroom sa fruiting bag. Okay. So
mag hand-on gid sila ni sang bagging, then matiming, then matanom sang iyang Simili. spoon Oo, para spawn. makapaghat. So that is module 1. Okay. Once nga nakapabunga ng aton nga mga participants, mahambal na ma-text na sila or ma-call sila nga, Miss, nakapabunga na ko. That's the time nga tawagon naman sila for module 2 and 3. Mhm. Meaning, prepared na sila nga magkadto sa lain naman nga classes sa ano. That is ang grain pond production at ang pure culture production. So, ang tawag na lang nga po, amo na siya ang ginhit ng mushroom. Mhm. So, kung ikaw nag-grow ka sa mushroom, protein bag, sa imo ginagamit, by the time nga kinanglanon mo na ang ginhi, mabakal ka pa sa ginhi. Whereas, naka-attend ka sa training, kag na ano mo na ang na-adapt mo ng pag-lecture, pag-training, so, ikaw na mismo makaprovide sa imo nga ginhi para sa imo nga mushroom production. So, tuloy-tuloy na siya. That is module 2 and 3. Mhm. Then, kung pambal naman sila nga, Miss, ko na mo, naging sa ako nga fresh mushroom, nang hindi ko na maatipanan kung paano kung ibaligya ka daw damo, naging do ka damo, naging kaya do na excite pala ako, Miss, nga sigil ako baging, sigil lang ko production. So, nagdamo-damo na, Miss, anuon ko naman ni. So, that time naman, nga tawagon naman natin sila for i-provide natin ang technical training sa processing and value adding. Mhm. So, kita mo na Japon ang nagkakandak sa ina nga training. Yes. Oo. So, after sang processing and value adding, do kadamo naman sang amat-amat na sila baligya. So, siyempre, kung amat-amat sila baligya, kasi nga i-call ng attention. After sila nga natapos na nila ang module 2 and 3, kag nakabisado na nila kung paano maghimo sang ilang nga phone para nga gamiton sa ilang fruiting bag, nakaproduce na sila. So, damo-damo naman ang ilang nga production. So, na-excite naman sila kayo doon, sige na sila production. So, nagambal sila nga ng paano na namon with maatipanan-tanan. Magkay daw, yung tayo na lang ang nagabakal sa press, kaya kanamo, nagkasama sa amon na produce. Okay. So, that's the time na masulod na kita into module 4, that is processing and value adding. Yes. So, paano lutuon, paano i-prepare na mag-usit niya nga life cycle. So, kung lutuon mo na siya into chicharon, so may ara na siya mga technique kung para makalapot pang sigman. So, wala na sila problema kasi tungod nga ma-market nila sa palawigon sang sigman, maurot din nila market ng ilang product. Oo. So, makasubad na kay tungod niya tuduan sila natin kung paano mag-mo sa tempura, paano Yes. mag-mo sa chorizo, sa susino, mahambal ang kabataan nga. Ay, pero nilang kami nagkakaon sa mushroom ng sumuran. Sumuran? Tulutuan sila ni mama nila sa tempura. Mahambal sila nga, ay, chicken joy na mau, chicken joy na igo nila tilawan. Ay, namit nga chicken joy, kaya daw lain naman. Amo na siya tawag ko mushroom Oo. tempura. Then Oo. may mushroom putloka, may Yes. mushroom chorizo, may mushroom tapa pa. Which nga paborito sa mga kabataan, di ba na, sir? Oo. So nga akong pinakapaborito sa tanan daw, no? Namian ko sa tanan gid. Pero nga akong gid siya nga ang old fashioned ko yung taste niya. Daw man ko yung sang ano na sang ano na inabalang do toppings na balang ginahimo nila rice topping ang mushroom mga gina-produce sa sang aton. O amo nang ako namian kay subong nga panahon nakauso bala Miss Maribel sang mga rice toppings ha, no? So ang ibang mga toppings da ginabutan nila karne, mga beef, pero this time yap ang ano gali ang sa aton mga millennials bala nga mga kabataan, no? Mga choosy, no? Picky eaters, kabudlay. Kabudlay sila pakaunon pero kung ano siya himon mo siya nga do rice topping gali. Namit siya kag of course ang aton nga old time favorite nga chicharon, no? Kanamit siya kay ano siya inang patok magyapon siya sa market because hindi siya abiya na categorize as junk food, no? So ang aton ng kabataan ang aton problema kung wala ka on junk foods pero this time ay may solusyon na kita because ang mushroom gali pwede magamit nga mahimo siya nga inang chicharon nga oo may krupik, no? Okay. Sa gitna kayo may patok na sa sumuman, kung dira ako with drinks na. Pero wala taga-promote, di nga mag-inom sila. Bisan hindi lang yung susuman niya, nang bisan nga imo lang yung daw as junk food man siya galing. Yes, so, oo. actually healthy siya. Yes. Oo, bisan kayo lang istorya lang kamo, nagano kamo, dati sige ka rin yung kaon-kaon. Yung mga sinala, sila nga ano na ginatimo-timo ya. Kaya kabudlay, bala sa bundo kabawal, man ba mangatan sa imo, ma-share bala sa imo ginakaon. Kaya yung paray ka, mga kaon ka, makaon, man-wat, silid. Di may pusigo, sinapasigil lang ka lang ko, sa imo bag. Kaon ka sa imo, krupik, na daw mo na siya ba na part na lutin. Kay Pag na hindi pa
ginag-cellphone. Mhm. Kaya actually, ang advance natin niya, nang after na iya nga nag-produce na sila, syempre, bala na ang BPI nga, ay daw nag-negosyo sila, na wala sila kakuha ita, na wala sila name, Yes. dapat in-refer na. So, gina-assist pag na natin, through sa BPI, mga DOST, ay ini nga module 5, amon siya ang labeling, packaging, and labeling. Na ako na Oo. siya. Pagpagwapas ang Packaging, labeling. ilang produkto Yes, nga oo, mangin presentation. oo, para nga Oo. presentable sa market nga makatupad dito sa Yes. mga ara sa mga malls, no? Kay because ang Oo. aton subong nga mga ano na ang aton nga mga buyers, mga smart buyers hindi sila gusto magtan-aw sang daw karapu-rapu lang Oo, ano kaya na. So ano pa na kanina, may ginapildil pa na, may kung ano na lang na Yes. tanaw, bigdalan na. So, dira pa lang nga dahil, ginapaduan natin kung paano i-present ang product na presentable, nga daw ka high-end, man lang nga hindi man sila nga ordinaryo, nga mushroom lang siya. in that regard, partner Maribel, gusto ko gali nga tagaan man naton sa nga mayong aga ang aton nga partner naman nga nagakontak para mi sa DTI, no? Si Ma'am Ashi Azoro, no? Sa siyang nang naga-coordinate for mi sa aton para nga magkaroon sang schedule ang aton nga mga agripreneurs naton tawag naton sa aton mga mushroom Pag-ulang growers. ko siya ganit na nawag man, kay party man sa aton nga trade fair, sa palaabuton nga October po 6 to Oh. 14, kung ano din doon. Wow. So, ang aton nga uban, kung ang aton nga atrasyon nga atin, maging sa naman ato nga exhibitor. So, Yes. pinapanawagan sa mga daan, ang mga gusto dira magtuon sa mushroom na makalantaw dito sa aton nga booth. Kani ara kita din provider na sa booth. So, makitaan nyo na dito ang mushroom, ang iya nga value chain, kung diin nagtubo, dalingin sa mga materials nga kinanglanon, at sa production, at sa processing, at ang makakaon na kamo amo lang end, makabakal kamo kung makakaon. Waka lang, katawa. May ara kita mga growers dito, nga hindi magsapat sa inyo nga mga kamangkutan. Okay. So advance lang nagro naton nga invitation, no, sa mga interesado nga mag That is October 6 to 14. Okay. Sa So Robinson, sa May, sa Tunga Kalansil, sa iya fountain area. sa fountain area. Okay. So kanala Yes. sa aton nga kagindala na naton ang aton nga paminsaron sa aton mga palamati. Kindala na naton sila sa market nga side, pero gusto ko to balikan partner Maribel, no, ang aton nga mga proseso. Sino gali ang pwede maka request ang training, no? Sino ang pwede? Okay. Actually, ang aton nga training ni libre ni sa kanan. Very good, no? Pwede kita makakadto on-site. Ang problema lang dito, kay dito limited ang aton nga transportation. Yes. But every month, may ara sa free training sa opisina. Isa sino lang ni, wala ni kinanglan nga BS Agriculture graduate ka. Kung dapat kabalo ka sa laboratory, wala ni kinanglan yun. Kaya bisan bata gamay dali makatuon sa mushroom Basta production. interesado lang. So, Mm-mm. Oo, basta interesado lang. Oo. Kaya importante, interesado mo kay ang isa ka tao nga bisan ano mo ka feeding sang tanan nga technology. Kung wala sang interest, so wala man nakanugod man lang sang technology. So So, gusto kadto lang kamo sa opisina o kung contact lang kamo sa amon, sa ihatag na namon ang contact number karon, kay para nga may idea na kamo kung diin kamo makadto ka kung ano ang schedule sang araw nga training. Okay. So, gusto ko lang i-mention naton nga actually may duha kita ka opisina nga ginapaminsar diri, no? Ang aton gid nga Yes. main office ara iya sa Aguinaldo Street sa tupad sang NBI, no? Office of the Provincial Agriculturist. Kung gusto niyo gid mag kamo sang letter, so i-address nyo lang kay Dr. Dina Hinsola, no? OIC Provincial Agriculturist, no? Ginapangimbulahan naton gali si si Doc Dina, no? I-address ang letter sa iya, tapos ibutangan ng ninyo sa inyo nga ngalan kag contact number. Ang ginamin pa gina ni Ma'am Maribel, no, nga gakanda kami sang scheduled ng training diri naman ni sa Panaad. So lapit ni siya sa NTC, ang office da sang aton nga Soils and Research Laboratory subong gina-occupy naton. So amo na ginahambata nga libre ni siya kag bisan sino lang niya nga interesado pwede gid makapangayo sang bulig to conduct sang training. Of course, Kaya actually, part ano talaga kay po niya nag-follow kita sa protocol. So, bago nag-reserve lang sa flat, kay Mhm. ina-cater lang namon 10 to 15 sa per pass. yes. So, dapat mag-contact sila
kaakon pag magbilin sila sa ilang cell number para i-booking natin sila sa mga club. Yes, yes. Okay, so nabatian ninyo ang aton nga kung paano ka mo mag-access ang sining programa. So ang aton guro nga next nga pamangkot sa nadiri is inang sa subong sa Negros partner Maribel, no? Ano na subong ang present nga situation sa aton nga mushroom industry dari pila na kabilog ang nag-adaptar since nga gina-promote naton ini kay this is also in contribution, no, contributing to the goal naton sa probinsya nga food sufficient Negros Occidental. So subong mapila na subong ang aton nga gina-estimate nga mga adapters naton sa mushroom production. Ay, okay. So actually, nang kontaysyon sa history ng 2007, may ara lang kita 2 o 3 ka adapters. So bunga 2021, naglabot na kita sa 153 at Wow. June na nasa naton nga adapter ka. Wala na namon na naging count ang ngalin sa July pakadto naman sa present. Basta dira kita sa 100 plus na, so may 153 na ako nga na master list. Ang nahambal ko na nga na master list, ang na-contact din namon o kung na-reach out din namon, kaya nakuhaan din namon sa mga ngalan. Kaya actually, nang ano taman no, ano taman ang iban, nga daw aga-avoid din sila nga kuhaan sila sa ngalan. So, gina-restrict na ng ilang gusto. So, bali, ang apo lang ginestanan nga 100 clinic, may listahan na may address na with contact number sa atong sa opisina, pag ini sila mga address na ni naton. Yes, So, for now, sa 163 na nga growers, actually, ang nagahatas ng naglakada month, talaga pangayo kami sa report. May ara din man niya nga daw na miyan, kaya maghatag sa yung report. May ara man niya nga daw bahapyaw lang, hindi lang ko anay kung mag-report. Pero actually, ang aton nga mga naghatag na sa report na sa 46 na katawo, so sa 46 na bala, out of 163, nakapasunod kita sa 10 metric tons or nasa 10,000 Yes. 10,000 kilos Kilos. na pugos nga fresh mushroom. So, Wow. sarap na 10,000 kilos nga pugos nga Wala. fresh mushroom. Oh, wala pa na labot ang wala na contact, no? So meaning to say, yeah, it could be Wala, higher. Yes. Mm-mm. Yes, it could be higher. Kay 46 lang out of 153. So, nagalaom kita nga at the end ng year, makalabot na kita more than 20 meters or 20,000 kilos ng fresh mushroom. So, ini siya ng mga fresh mushroom, ginakwaan para sa iba na process na nila. Okay. So, ano pag gid ang aton subong nga current updates naton sa aton nga mushroom industry diri sa Negros kay although nga may mga hambal mo gina, may mga membro may mga growers yan, no, kag mga producers nga to gusto nila yung sekreto lang, kag we understand nga ini nga mga tao nga gusto nila yang ila production sekreto lang, may ara ni sila mga suki nga gina ano bala inang wala lang naton na record pero they are still doing their kay may na-interview kita ganito sa ngaligan nga si may Ma'am Maribi, di ba nga ang iya nga produkto nagkalabot na ganiya sa Mindanao. So isa na sa sang bag-o naton nga. Mindanao. Yes, oo. Kadamo na sa mga areas nga nalabutan sa aton nga produkto. So far partner Maribel, gusto ko lang galing nga i-mention pagiliwat no nga si Ma'am Maribel aside from siya ang provincial coordinator sa mushroom, siya maning upod naton sa Farmers Information and Technology Services Center, no, sa FITS. Siya ning aton nga technical service specialist. So padan kita sa aton nga kwan. So ma'am, ano naman subong ang aton nga mga current nga ginaobra sang aton nga during this pandemic, ano naman ang natabo sa aton mga growers? Paano sila nag-exister kag paano laging continue ang ini nga activity? Okay, nagapasalamat kita sa mga ahensya nga nagbulig, especially sa Department of Agriculture. Kag wala ta gina sila pabayaan ang aton nga mga growers sa Office of the Provincial Agriculturist. Kami ara kita nagligad ng mga kadiwa nga subong sige-sige pa man ang supply sa aton nga mga growers. Pero may ara kita adin mga growers nga madamo na sila mga kilala online. Yes. So may online selling na. Kaya mo pinakapatok subong no? Nga mo nang uso. Nga dan subong pandemic kay siyempre hindi ka dali-dali pagwa sa imong product o magwa ka for transport. So online na lang. Yes. So ang atong subong ginatanaw is ang iban nga mga growers naton kay ang nagafocus sabi sa mushroom na ang aton nga business is not only ang fresh mushroom. Yes. So damo-damo product sa mushroom kay may ara kita grain spawn, may ara yung hindi na yung maghimo sa ilang binhi kundi nagabakal na lang sila. May ara nga fruiting bag nga nang mabakal na sila sa
ready to fruit na. So may ara kita sina kay aton nga mga growers nagabaligya na sang ready to fruit na o fully ramified nga fruiting bag. Yes. So may ara pagit kita nga naga-focus naman sila sa processed product. Mhm. So after na sang fresh mushroom nga makuha nila, ginag-go into processing nila. So muna sa siling sa subla kainang namit-namit nga chicharon, mayara kita krupik, may ara pa lang ng mushroom ala bagoong, ano nang term na nila. Kanamit, no? Daw nagalaway ako. Oo, nang feeling mo daw ginamos siya, pero actually mushroom siya. Oh. So ginterm mga nila nga ala bagoong, kasi syempre mga tao doon hindi mayo pamilya, so nga ano siyang mushroom paste. Ano siya, pero makabang nga ala bagoong, ano na namit ni. Oh, appetizer, no? Amo na siya, appetizer. Oh. So may ara pagid kita kadamo sa ilang mga product nga magamit naton pag pwede naton ma-sell online. So amo nang ginahimo sa aton nga mga mushroom growers. Naga-sell sila online kag amo to hambal ko kaina nga may mga agency kita every time nga may mga trade fair kag kay Miss Ashley nga ginapabalugid kita, si DTI, si GAT, ginapabalugid kita kung may ara na nga mga trade fair kung may ara nga mga exhibit kung diin to naga-intra nga aton nga mushroom growers kag kita madalar nila ang umpan. So, Okay. kung palang daan sa nambal, kung nakaina, nga may ara kita sa October nga fair, so ang umpan, gusto ang ma-participate. So, Oo. kanano ng bala, kaya daw encouraging man sa gusto mag-venture into mushroom, nga wala man nagapabaya ang aton nga probinsya, wala nagapabaya ang aton nga mga ahensya sa pagbulis sa mga mushroom growers. Oh. With that, gusto ko gali tamyawon ang aton gali nga isa sang mapisa no nga maukod naton nga producer sang mushroom dili labi na sa mga produkto nga gid pag-mention nato no. So gusto naton tamyawon si Mr. and Mrs. Sairo Jimenez Yes. no. Nga base nagapamati sila subong kag I know last time nakita naton sa ila Facebook page nga very busy gid sila no kag kadamo gid diya sang ila nga mga orders. Tapos ang order, Kag kanami- sila kaarapan. Yes, kag ang aton pag ginakita nga ka-innovative sa ila no. So this time kun sa aton mga manugplamati labi na may mga kabataan kamo no, makakita gani kamo sang krupik nga may color sa yan no. So we have may ano na siya may ara subong bag-o nga innovations nga naton nga produkto nga nang ano na krupik nga may glutamate no. Yeah. Natural na nga color, hindi Nga, na yes, artificial. so artificial nga healthful pa healthy mga ingredients. So we have bag-o subong di ba meron sila inang charcoal no? May turmeric. May turmeric, yes, oo. Oo. Kag ano siya, May mga spicy. may Sila spicy pa, katumbal, no? ina- Ang mahilig. native na itong nakatumbal. Ginhimo nila nga isa sang mga mga flavors or ingredients sa paghimo sang krupik nga anang mushroom. Pag nang maidugang, wala po ba Yes, yes. kung may time pa. Yes. Bali, hindi tagid na pag-i-chakwera, ang ato nga mushroom production, isa na ni sa ka-livelihood opportunity. Yes, o. Isa sang ubra, kay sa baging palangadaan, kinaswelduan na ang kabataan magbaging. Yes, So, oo. amang ang iba na dependent na sa mga mushroom growers, magtawgo na sila nga magbaging. Tapos lang, siyempre, increase farmers income. Kaya ara man lang nasa sa balay, ang mangunguma at sa may field, pag sa balay, makaasikaso ka sa Yes, okay. So kanami pag yes. agawon ko yung mga marebel ha. Kanami pagtani sa atong discussion. Pero daw na kapos kita sa oras. So salamat Ay, sa okay. liwat sa imong nga time nga ginhatag sa aton no. Kapin pa sa aton nga mga manugpalamati kabay pa nga napukaw namon kamo ang inyong interest sa pagtupatubo sang mushroom nga makaginansya man kamo at the same time pwede ninyo magamit sa inyo man nga panimalay makonsumo. So ini sa liwat ang inyong angkor Lucila Perartilia. Madamo nga salamat sa pagpamati kag magpabilin kita nga healthy no kag magapangamuhi kita permi sa aton nga ikaayong lawas sa aton man nga mga kaupod sa panimalay kag sa community. So stay safe everyone kag abansi ni Gren.